Nagagwa sa pagtuon nga may tuman kadako nga impact sa lokal nga turismo ang ginatawag nga vlogging. Nagaserbe na ini nga powerful vehicles kung saan na mga malayo nga destinasyon sa gihapon makasugid sa ilang mga istorya para sa potensyal nga mga bisita kag mga turista. Kag-ari ha, ginatawag ba lang nga word of mouth sa vloggers, tuman ka epektibo para maganyat ang mga nagalantaw nga mag-try kag magbisita man sa sina nga lugar. Abi sumo nga aga mga kapuso, try naton lang tamon ha kung paano ba lamang ganyat ang bisita ta nga vlogger nga nakalagaw na yan sa matahom nga mga destinasyon sa Negros Occidental. Biyahe naman kita mga kapuso, kag ang aton bisita baw ala Drew Arellano ni ang iya style sa paghambal kag pag-vlog. Ako gina-follow ko gini siya kagkadamo na ko nakantuan. Bangod gin kantuan niya, for sure madamo gin makarelate sa aton bisita this morning. Bangod travel buddy na plus food tripper pa. Bongga, di ba la? With us is Dexter Amedo, isa ka travel vlogger and food expert diri sa Negros Occidental. Dex! Din ta ma-explore this morning. Mayang aga, welcome to GMA Regional TV Early Edition. How are you? Good morning, Sir Adrian. Good morning, mga kapuso. Thank you for having me here sa GMA Regional TV Early Edition. Alam mo na gidya sa mga follower mo sa imo social media handle, sa imo page. Kay permi ka may pa-virtual tour ha. Congratulations. Anong feeling every time nga nag-explore ikaw and you get to take videos and you keep all these memories by heart? I'm very happy din ko nga ma-share sa ako ng mga followers, sa mga galantaw sa ako ng mga vlog. Every time magturo ko diri sa Negros Occidental and Western Visayas, especially sa mga nagransi abroad. And aras sa Manila nga dugay na wala nakapulit diri sa Negros. Mabatian ko lang ilang nga comment nga wow, thank you kay gindala mo kami sa amon nga lugar. Updated sila sa mga lugar diri sa Negros, sa mga bago nga mga nagawan, mga tourist destination. Dex, kanto na kita sa mga nalagawan mo na. We've seen how much you love our province, Negros Occidental. Unahon tanay ha, ang imo gidya ginapabugal sa imo vlog Escalante City. Let's do a virtual tour. 3, 2, 1, go! Actually, sir, sa may Escalante, na-feature ko ang Pamaawan Sandbar and then Jumabo Island. And nag-hit ang video ko sa Pamaawan Sandbar, pero accidentally lang to siya actually. Nag-upload lang ko sa outing sa mga teacher sa ETCS3. And then hambal ko, why not nga kuhaan ko video kay kanami isang place, kanami isang Pamaawan Sandbar. Tapos, the next day, the following day, nakibot lang ko, nag-hit ang video, dumudamo shares, and then dumudamo na may gaasa ko. Sa diin siya ang Pamaawan Sandbar, hambal ko sa Escalante. Alin sa Escalante, sa ilo nakita sa medyo lapit sa sentro, ang Silay, Pari of Negros. What are your favorite spots sa Dakbanwang Silay? Of course, Silay is known as the Paris of Negros. And dumudamo sa mga heritage houses nga na-preserve. Kagkanami, every time magkanto ko, feeling ko daw ara ko sa ibang nga lugar. Miskan ara ka na lang sa sa ilang public plaza kanami kay every night may fountain show, may light show. Kanami maglagaw sa Silay. Aray masamit lang ginalagaw-lagawan, ginalabay-labayan, pero madamo gid sa aton matukiban. Abe, Sir Dex, istoryahay kami, anong imo mga paborito sa Bago? Bago City is very close sa akon nga heart. Kay the first time nga nag-vlog ko sa May Bantayan Park, dumudamo nag-shares and then mga taga-Bago, grabe din sila mag-support sa vlog ko. Pina-share nila, gambal sila nga, proud sila nga taga-Bago. And then, may nag-viral ko nga video about dito sa may barangay Mailom. Grabe nung udamo shares. Nalipay gid ko. I've been to Rio de Janeiro. And makumpare ko gid ang place sa Rio de Janeiro kay may aran ako dako nga statue sang Christ the Redeemer sa peak sang Mailom. Grabe, na-amaze gid ko kag napawaw gid ko kag ang aton yung mga followers, dumudamo dumigap pamangkot sa Negros lang na, sa Bago lang na. Damo gidya Bago sa Bago most of the time. Dex, curious lang ko ha, how much time do you spend naman sa pagpanami sa mga videos, pagpatahom sa imong mga pictures? Kaya syempre, before you post, damo kapag hindi obrahon eh. This is not an easy job to begin with. So muna, makadto kami sa place, sa resort, sa restaurant nga na-feature namon. Pagkatapos, the following day, early morning, pagkatapos mag-breakfast, since wala ko ubra kay sa bakasyon ko sa Bong, gina-edit kong video, gina-arrange ko ang video. Tapos,
takes 2 hours. Tapos pagkatapos sina maano naman ko, ma-start ako voice over. So muna. Then pagkagabi 8 PM, amo na gina-publish ko na gina-post ko ng akon yung mga videos and pictures. Dex, this time encouragement ang aton mga kapuso to explore kay syempre unahon lagawan ng aton mga lugar diri nga ginapabugal sa Western Visayas antes kita magpalayo. Go ahead. As a seafarer, damot ako sa may nakadtuan ng mga countries. Pero do ka laing ka sa feeling nga maglagaw diri sa Western Visayas. Do ka namin nga mag-boost ang tourism pag diri sa Negros. Kag ma-promote gid ang tourism diri sa Western Visayas. Now, this is your chance to encourage our Kapuso viewers sa Western Visayas sa Bungaga. Thousands and thousands and thousands are watching this morning. Go ahead to syempre follow your social media pages para mas madamo pagid ang makatukim sa imo ginatutukan ng mga adventure. Go ahead, Dex. Sa tanan niyo mga kapuso nga nagalantaw subong, madamo niyo salamat sa pag-support sa akon nga page. Please subscribe and follow sa akon nga social media platform, Facebook and YouTube channel Destination. Sa di naman ay yung masunod nga Destination, amoy na ang aton tutukan mga kapuso. Dexter, thank you so much for being part of the program. God bless you and always remember, lagaw responsibly ha. Mangaga! Thank you Sir Adrian sa mga kapuso. Thank you for having me here sa GMA Regional TV Early Edition. Madamo gid salamat. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.